Ginkompirma ni Attorney Oscar Tagamulila ang legal counsel ni Estancia Mayor Marilyn Chick Mosqueda nga ginpasakan sang alkalde sang complaint sa ombudsman ng Bugos nga Sangguniang Bayan. Sa interview sa K5 News FM Iloilo sa abogado ginpahayag sini gaya gin-assist si Mayor Mosqueda sa pagfile sang kaso nga paglapas sa RA number 3019 akon Anti-Graft Corrupt Practices Act kag abuse of authority, gross neglect of duty, misconduct, oppression, RA 7160 dereliction of duty bato kay Estancia Iloilo Vice Mayor Mark Joseph Cordero kag mga Sangguniang Bayan members. Suno sa abogado bulan sang Pebrero sang nag-file sang reklamo si Mayor Mosqueda sa Ombudsman Cebu kag nabato na ang kopya sang sabina. Suno kay Attorney Tagamulila, hindi ini mahimo makahatag sang diskusyon angot sa merito sang ginpasaka nga kaso bangod sang rule of sub judice apang nagahulat ang mga ini sang sabat ug counter affidavit gikan sa mga respondents. Padumduman nga nangin mainit nga issue sa banos sang estansya ang ginapahayag pagpamalabag sa pagpasar, pag-slash kag pag-delete sa mga proposed nga budget sang executive level sang local government unit sa banos sang estansya nga gina-forward o kung ginapasa sa legislative level nga mong Sangguniang Bayan sang nagpungko bilang alkalde si Mayor Mosqueda. In the filing of administrative and criminal cases against Vice Mayor Cordero and the other members of the Sangguniang Bayan of Estancia. The administrative complaint is for abuse of authority. Criminal complaint is for violation of Section 3 of Republic Act 3019. That is the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa karon ginatinguhaan pa sang K5 News FM Iloilo team nga makuha ang reaksyon sa mga Sangguniang Bayan members sang banos sang estansya angot sa ginpasaka nga reklamo sa ombudsman. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.